Sa number 2, dugang infrastructure project sa idalom sang dynamic governance agenda ni Victoria City Mayor Javi Benitez ang ginpatpat sa iya nahauna nga State of the City address. May report si Nico Delfin. Ang pagpaayos ng government services paagi sa e-governance system kabahin sa mga priority project nga una nga napatuman ni Mayor Javi Benitez sa Victoria City. Sa iya nahauna nga State of the City address nga gintambungan sa mga city kag provincial officials, iya man ginpabugal ang pagpatukod sang 55 million pesos nga evacuation center nga mahumana sa Nobyembre sa Sidlak Victoria's Global City Complex sa Barangay 13. Ginalauman man ang construction sang 600 housing units sang Sidlak Village sa madason nga tuig. Sa aton pagpatigayon sa mga programa kag proyekto, agod mahatag ang dignified human settlement sa aton nga mga pumuluyo. Connected diri ang aton nga disaster resilient communities nga agenda. Sa idalom sang project vector, gin-consolidate naton ang mga proyekto kag programa nga ini sa idalom sang isa ka platform. Upod dire ang mga technology-assisted assets naton sa tion sang emerhensya. Ginakalipay man sang alkalde ang paghatag katumanan sa dugang pa nga mga infrastructure projects na lakip diri ang ginaplano nga tertiary level Victoria City General Hospital, Regional Cultural Museum kag Super Health Centers para naman sa mga programa bahin sa kultura kag ikayong lawas. Any government should really focus on education and health, and those are the two things that are the foundation of any progressive society. And that's not a new idea. My grandmother, Betty Bandog, really focused on education, health, and culture and arts. And that's why eventually she had the Betty Bandog Foundation. My father, former Congressman Javi Benitez, also focused on education and health because it was an idea that was proven way back. Sa piyakman sa ginapangatubang nga hangkat sang African swine fever, nagtala na sang 16 million pesos nga pondo ang Victoria's LGU agod mabuliga ng mga hog farmers sang syudad nga liwat nga makabangon. And we're also looking into possibly making ASF-free seal para sa aton nga mga restaurants, ating mga businesses, etc. So everything's under control, no need to worry. We have insurance para sa ating farmers. And we're also really pushing para sa ating mga awareness, education, campaigns, communication materials, not only on the ground but also on social media. Para sa alkalde, kulang ang isa ka tuig agud malabot ang mga handom sang local government unit amo nga ginapangayo niya ang kooperasyon sang publiko upod ang pribado kag iban pa nga civic sector agud man ma-improve ang pagpangabuhi sa mga Victoriahanon sa madason nga tinuig. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.